Ginalauman sang direktor sang Haro Archdiocesan o kan Archdiocesan Social Action Center nga babatian halin kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung ano na ang nahibo niya halin sang ginhambal sini nga dapat mahuya man ang mga kurap. Takos isa ka tuig na halin sang ginbuyan ni Marcos ang among linya sa iya nga State of the Nation Address o konsona sang tuig 2025. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Meliton Oso, iya ginpahayag nga nadumduman pa sini nga pagkatapos ang sona nakahinambit ang presidente nga mayara gid sang manigaran sang Pasko sa presuhan apang wala man ini natabo. Sunod kay Monsignor Oso, gusto sini nga maplastar ni Marcos kung pila kag sino pa ang dakpon kag pila pang mapasakaan sang wala piyansa nga kaso agud hindi na makapalagyo. Nagalao man ang natungdan nga magpagwa ang presidente sang inventaryo o kung inventaryo sa mga corrupted nga mga project nga hindi lamang nakasentro sa flood control kundi pati sa iban nga mga proyekto. Ginapaabot ko personal nga matagaan niya kita sang inventaryo sang mga corrupted projects. Hindi lang angot sa flood control, kundi sa nagkalain-lain nga mga project na angot dito sa San West, na angot sa mga Diskaya, kay ang informasyon nga nabato naton, tanan nila nga proyekto, terminated. So we hope na makahatag sa aton ang presidente sang inventaryo. Sini nagkalain-lain nga mga proyekto. Agud mahibaluan naton kay sobra guro si 1 trilyon ang nadula kung i-include naton ang mga proyekto nga wala labot sa flood control.